application sang Sputnik 5 para sa EOA sa Food and Drug Administration. Sadto pang nakaligad pangatuig, nagpatigayo na sang serye sang pagpakigsapol si Robes matapos aprubahan sang Russia. Ang Sputnik agod mapadasig ang pagtingwa nga makakuha sini ang Pilipinas. Ginpahayag pa ni Epipanup nga wala sang anuman nga malain nga epekto o kon reaksyon sang alerge sang Sputnik 5 kag naghatag pa sang kalwasan sa bag-o kag madasig makalalaton bagong strain sang COVID-19. Maayo ining balita para sa aton mga kauturan diri sa pungsod Pilipinas. Madamo sa mga bakuna ang karon naghanay kag luyag baklon sang pungsod Pilipinas. Mayara AstraZeneca, mayara Sputnik 5, ngaya sang Russia, mayara Johnson & Johnson, kag madamo pa nga mga bakuna. Ti kada isa sini, posibilidad may ara na nga paghanay sang aplikasyon sang pungsod Pilipinas para makaangkon kita. May diin man nga klase bakuna, ang importante nga ma-apply ini dire sa pungsod Pilipinas kag mapabakunahan ang aton sini mga kauturan. Luyag naton kag sa indi, isa ini sang makahatag sang tambal katapusan nga pag-antos naton sining kagaw ang COVID-19 nga upod sa aton nagapangabuhi na sa bilog nga kalibutan. First time man sa kasaysayan sa bilog nga kalibutan nga ang kasumpong naton ara lang sa aton kiliran. Ara lang sa palibot ang aton kaaway kagaw nga hindi makita. Purti ini nga kaaway samtang nagalambiyong siya. Hindi lang sa isa ka pungsod kundi bilog nga kalibutan ang iya inarangka. Purti nga klase kagaw. Bantay sa lakay, suhalong ka, kay kung hindi ka mabakod, kag kung magpatumbaya ka sa mga health protocol, iguon ikaw. Sining kagaw nga ni. Mga isa ka tuig na nga nagpuyo kita upod sining kagaw. Kag karon ang pila naton ka mga kauturan na katukib na sang bakuna para matap na ini. Ti kabay pa, nga hindi maglawig ining COVID-19. Kabay pa nga mag-iskirda na siya kag makapangabuhi kita tadlong. Makabuhi normal naman. Kahididlaw man mo nga magpangabuhi sa normal. Ining galakat ka nga hindi ka pagliputon sang kagaw. Nagalakat ka sa mga lugar sa diin mag-enjoy ang bilog nga pamilya nga wala kamo sang ginakahadlukan. Delikadong kasumpong naton kay hindi makita. Lipoton niya ka, disgrasya kagid. So kung saan o matapos ini, mangin kasaysayan ini, sa bilog nga kalibutan, ang aton kaapuhan sa ulihi, aton ini sila maistoryahan nga sang tuig 2020, tuig 2021, may nag-igo nga kagaw sa bilog nga kalibutan nga nagpatay minilyon ka mga pumuluyo. Manaog ini sa kasaysayan sa history sa bilog nga kalibutan. Puerte, no? Sino maguna-una nga amo ini ang maabtan sang bilog nga kalibutan? Sino nga maguna-una ginakuno-kuno nga may gira mundial ang pila kadalagko kag poderoso nga mga pungsod? Inakuno-kuno pa lang nga may gira. Inatake na kita sang aton kasumpong nga hindi makita. Delikado ini kaya kung may gira at tubangay, may armas, kitaon ng isa kag isa. Posible kung may mga eroplano, kung vapor di gira, tangke di gira, kitaon ang kontra. Subong ya inatake kita, sang kaaway nga hindi kitaon ang COVID-19. Porte, minilyon ang iya ginalitan, minilyon ang nagkalamatay. Ang aton ng imuon, mapabakod ang aton sini tagsa ka pamilya. Ang akon niya gani nga suwestyon sa inyo, nga bisan paano, bisan pila kagutlo lang pagbugtaw mo,
kung mahimo makatangla ka makadali didto sa ibabaw. Kay sigurado, number 1 siya nga manluluwas. Isa gasiling kita nga gapangamuyo kita hapaw. Ang iban hindi ka dumdum sa ibabaw kung wala na sa ipit-ipit nga kahimtangan. Ti subong ang ako niya question, aber tulotangla man kita. Base kon hapaw ang pagtuo mo. Base kon nalipat ka na sa iya. Amo ina ang aton question. Sobra pa niya sa bulong, sobra pa niya sa bakuna nga ginimbento sa mga maalam sa iban nga kapungsuran. Kay ang mga katigulangan sa una, nagasiling nga ang mga doktor nagabulong sa tanan nga balatian, apang ang sa ibabaw amo ang nagaayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Porte katugnaw sang huyop sang hangin. Dala sining karon ginabantayan nga bagyo. Kamusta na ang aton mga dalanon, ang aton mga merkado sa likod sining mabugnaw kag daw may ginabantayan nga bagyo? Kamusta na? Sigurado maibwal naman ang presyo sa mga merkado kung hindi makapadulong sa kadagatan ang aton mga mangingisda. Kamusta ang biyahe sang aton di pasayro nga salakyan? Tagyutay pa lang, bangod sa malain nga panahon, gabarikotot ma ang pila naton ka mga driver kay puwerte sa pagkatugnaw sang huyop sang hangin. Sa likod sini, ang aton patrol, padayon nga nagalagulad sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, magadulong sila sang nagapanguna nga mga balita nga mahimo nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras ang mga presyo sa merkado, ang sitwasyon sang Dakbanwa sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon, Fred! Good morning! Ang katugnaw, Aksyon na Fred, no? Ang huyop sa hangin, makapamukaw wala Aksyon na Fred. Makapamukaw, maka maobligar ka tindog, kag liwat magbarikutot. Sa umani ka klase nga tugnaw, Aksyon, Fred. Tugnaw, gid? Tugnaw, gid. Makon mo na iyang magwa ka palang sa building. Mabatyagan mo na ang katugnaw, Aksyon na Fred, sang huyop sang hangin. Amo ni ang kung kaisa, ang huyop sang hangin kung kaisa may maayo man nga epekto o galing kiti sa iba ni pagkatapos ng siyam kabulan. Gawa gid ang epekto yaman, Aksyon na Fred, no? Aga pa. Sa aton sila nga mga kauturan sa kauman. Good morning, good morning. Temprano pa ni Aksyon na Fred, no? Ang mga kauturan naton nga nagabugtaw para magpanindahan. May portion, Aksyon na Fred, sa dalan diri sa syudad sa Bacolod nga basa pero halos ang majority medyo connection na Fred, no? Medyo mala. May portion na nalabyan sang patrol ang area sang crossing in between Aksyon na Fred dalan sang Burgos kaga Lacson. Medyo basa ang portion sang dalan, pero kung moving forward ka sa area sa Maylog West East Dampi, Malana, sa area sang Kamingawan, mala naman Aksyon na Fred, and may portion man diri sa area sang Mandalagan nga medyo mala naman nga mga dalan. Aksyon, Alvin? Yes, sir. Wala subong gaulan. Gaulan, pero kung magatangla kita sa kalangitan, inapalibutan kita sa galom. So, kung ganon, Aksyon na Fred, amo na ni posible ang ginapaabot naton sa diin nagakuan Aksyon na Fred, no? Basi para magtupa man ang ulan, hindi lang magkumpiyansa sa aton sining mga kauturan. Una ining ulan mo si Auring, nakauna rather nga bagyo ti Balantayan gid. Pangod man sa pwersa yaman Aksyon na Fred, makon mo na way pa siya nag-aabot, may paandam na siya ang katugnaw sang
panahon kag ang huyop sang hangin aksyon na Fred na to balang makahambal ka makapapukaw sa nagakatulog nga balang nagakatulog bala kag mag habol danaya habol ang habol pero doon ka klase nga habol mo mayara ko no ya tuod-tuod nga blanket may harap man niya ginatawag nga human ang dala noon sa nga syudad sa nga Bacolod masyado katawhay sa sininga tinion pipila pagid lamang ang nagabiyahe sa sininga kaagahon aksyon na Fred. Mga kalabanan, mga tricycle. Sir, amo na ang kalabanan aksyon na Fred sa kilid pagalanggani isang alisbo ang mga tricycles gahulat na ang iban nga mga taxi ara man sa kilid sa emergency room may ara pa taxi nga nag-parking man aksyon na Fred sa area sa atubang sa may OPD Didampi gahulat man sang mga pasahero. May lang gani subong Sabado aksyon na Fred. Medyo jutay lang ang aras kilid sa regional hospital unlike nagliga to like Thursday sa pagkadamo sa mga nagahulat man sa mga pasyente outpatient department baladayon ang temprano pa nagapila aksyon na Fred grabe gato ng pila to mga nagliligad especially ang magpakonsulta sa sining tinion ti sa subong niya ang mga nagabantay na lamang sa mga pasyente nagahulat man sa ila sining pagtawag o kung nalawagon ang ila pangalan mga pangalan sa ila sining pasyente para liwat nga makasunod sa no ni ayhan magbalik Laba naman ang linyada? Nagligad to aksyon na Fred laba to linyada pero sa karon kamusta na kay malayan ng panahon? Ti ang iban ara diri sa kilid balak siya na Fred sa mga farmasya especially sa farmasya karo ang iban diri lamang sila gahulat gapunggo although may mga karton gid lamang aksyon na Fred nga mga ini makapagi sa karton pwede niya himuon daw banig bala nga porma kag magtulog-tulog sa liwat aksyon na Fred while ang iban ara sa mga tricycles nga nagahulat man nga lawagon ang ila sini nga pangalan may lang gani si Kapitan Madeline Diaz para sa utod naton nga mga taga-Gua Abi sa nga Bacolod iban nga lugar sa probinsya sa may second road Dampi at may ara iya nga ginatawag ta aksyon na Fred nga temporary shelter for them na pwede sila makatulog-tulog at may kutson may ara man yang higdaan gid para sa ila aksyon na Fred kaluan si Kapitan Madeline Diaz. May pipila kapagid lamang mga salakyan di pasahe ang nakita nato nagabiyahe aksyon na Fred ang iyasang barangay Bata I think going siya sa downtown and at the same time sa Libertad Public Market aksyon na Fred. Subong nga kagahon no grabe gid ang bagyo ni di siling biyang kuan budlay lang kumpiyansa no galing kay ti do batsag tagin samtang kapaabot o kapadugay-dugay kay na isang dalagan so amo ni ang mga balantayan taman aksyon na Fred basi malabay ni it's either today or maybe tomorrow or maybe the following day sa balantayan basi maglapaw man kabay pa kag malusaw aksyon na Fred no kabay pa nga maglapaw kag malusaw ang ining bagyo ang patrol amat-amat naman pasulod kita sa area sa Burgos Hilado and going nakita aksyon na Fred pa Burgos Public Market kag balantayan tani kung bala may pagsaka man sa presyo sa isda sa sining kaagahon sa piyak sini aksyon na Fred nga masyado ka tugnaw ti basta tugnaw na gani ang tiyempo may iban nga mga mananagat gina daw way man gana magpanagat no palawad in fact may panugyaw gani aksyon na Fred si Captain Ludovico Librilla ang iya sini nga panugyan sa magagmay nga mga mananagat nga indi gid likawan anay for the meantime nga magpalawod number 1 para man sa ila sini nga seguridad kay kung mapaskog ang balod is amo ni mga bagay nga dapat naton man
bantayan. That is why ang iban wala ginapahanugutan or rather ginapangabay nga malikawan for the meantime. Hindi lang na managata. Oo, ligawan. Delikado niya. Wala ka kasiguro kasi may mga pugada nga magluntad as tunga sa dagat sus kadelikado. Yes sir, and at the same time pugada magluntad nga plus ako the reaction na Fred ang balud of course no. Amo niya mga bagay kaga dapat bantayan sa sining aga. Rin nakita sa area sa Burgos Public Market sa sining aga may pipila pagid lamang ka mga isda na nag-amat-amat na ginaplastar sa sining aga nakasulod sa baksang iban while ang iban action na Fred ara naman no ara man sa mga banyera nga ginaamat-amat pa lamang sa pagpasulod na kita ang taga ni reaction na Fred sa temprano pa mga utod kaga temprano pa nga magapamalaklon kita na naton diri bangros pero bangros siya sa pagdagko ng mga bangros Yari men diri action na Fred nga mga marot nga nakita ta on the box pa lang ni no. Amat-amat na kita diri sa sulod action na Fred para magpamangkot kita kumbala ang pila nakaroon ang presyo sa isda sa piyak sini. Labanan sila kung lain chimpo bangros kag ang tilapia Oh, bangros tilapia di may man diri action na Fred may man lang taon no nga mga isda sa sining aga may nakitaan man kita diri matan no mangkoton tabi si Pare Junior kay nagaamat-amat pa man siya plastar matan may marot si Junior musta pre ang matan mo subong pila pre 180 amani ang available sa iya may available diri sa kay nini dagko bangros niya ba I think yung bangros ni sobra ni tunga sa kilo ang isa ka bilog ni bangros pila subong 200 action na Fred so regular sa karon ang presyo pero may aray siya nga tangiki no panalagko pero amo pa lang nakitaan ta. Tangigi mo ya, pre? 380, no? Oo, medyo mahal siya, no? Oo, medyo mahal. Oo. Nami na siya tangigi stick. Oo, tangigi steak. Wow. Oo, anong medyo nagmahal ang aton tangigi? Ano rason? Noon madlo siya, bagyo may lopes siya. Oo, ikaw pang waon. Sa bagay aksyon na pre, jutay lang ang mga klases ang isda nakitaan ta matan bangrus tangigi kay kuno mangkuton tabi si Maymay may ano available sa karon sa mga boxes ta Matan lang niya ako, no? matan lagi do Oo, matan lang gid niya. o matan sa kay Junior matan man action na Fred so pipila pagid ka klases ang isda so amo paling nag-alabot wala kita kita sa may nakitaan pa nga iba na action na Fred nga available sa karon pero basi dugay-dugay action na Fred maguro adlaw maabot man ang iban nga klase sang isda karabanan diri bangros matan kag tangigi isa pa lang nakitaan ta nga panalagko sa sining tinion so sa aton sining mga kauturan again temprano pa magpamalaklon maguro adlaw basi maabot man ang pila ka mga isda. Sa mga kuton tabi, mga nanong oras pa maabot ang mga deliveries ng mga isda, pre? Ang iba nadlaw naman ang iya ka si Bukaw. Oo. Kay adlaw na to mga ano. Kay mga punat-punat nila adlaw na. Oo. Pero ang supply ta sa karon din niya dinubaan. Nang tabaw niya. Tabaw ni. Tabaw ni action na Fred guro adlaw ang si Bukaw basi dugay-dugay ari naman dere. So ang observations ang patrol ang ginadulong sa inyo sang may TC ang alkaline nga vitamins. Rakta diri sa area sang Burgos Public Market ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod.
Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Palanginit ang lawas mo kung sobra naming gali kakatugnaw, no? Ning biting cold nga ginatawag bala, gapangagat nga klase tugnaw, puwerte ang huyop sang hangin. Gabarikutot makabuda, bugtawron, las 4:23 na una nga hutong sang aton pagpamukaw karon nga kagahon Sabado. Kay Alex Puentes, good morning. Kay Christian Sanico, kay Alex Muntisa, wala ni sila gabsen sa atong programa. Kay Ibon Bosher sa Germany, morning. Kay Jomar Idulag, basa Bulata, kawayan siya, nagamonitor. Kay Siren Pedrosa Solitario, good morning man. Kay Roman Barrientos, kay Mark Ibanez Castellano, kay Jolmer Montes, baga monitor siya, sa Daman Kingdom of Saudi Arabia. Kay Rolando Padios, kay Milagros Morales, good morning. Basi Banisa Mayo Arena, nya sunny but cold, dira sa Minnesota. Ilocono, siya abyan, kay Noel Amar. Kay Jenny P. Magbanwa, good morning sige. Kay Jolmer Montes, sa Barangay Magbalyo, morning ko no sa pamilya Alvaro sa Daman siya, nagamonitor Kingdom of Saudi Arabia. Kay Humal Lumina, kay Christ Keripol Javier Tanatan sa San Enrique, good morning. Kay Maria Elena Sidayon Concepcion, kay Angela Liarte Sidayon, kay Eden Escapalao. Si Angela Liarte gayon dato, sila niya tugnaw. Nya kape kita. Salamat gid sa pangagda kape. Kay Jopreng de la Cruz, sang Talubangi, Kabangkalan, ba, gatanok sa saging ko, no? Namit na. Kay Gabi Hipilga, tamyaw ya bata ya sa California, si Mary Grace Michelle, tatlo ya kapo, si John, si Abby, kag Dylan. Good morning da sa inyo. May lang nga pag-monitor, upod-upod kita tagsa kakagahon, bisan mabagyuhon ang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na sa aton mga plantador. Good morning. Kamusta na? Hinagid ang aton sini patubas, abe. Gamit na kamo sang Unique Complete Fertilizer. Pamati ang lamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Standard Time, las 4:28 na. Bagyong Auring naguyang, isa na lamang ka tropical storm. Salamat. Kag nagahulag pa nakatungdan nga direksyon. Pinakaulihi, karon dugay-dugay bag-o naman nga tikang sang panahon gikan sa Pag-asa. Ang tropical storm Auring nagahulag pa nakatungdan sa masunod nga 12 oras antes pa magkambyo ang direksyon pa naaminhan nakatungdan buwas nga adlaw. Nagadasig. Nagigad, naginay sa subong nagdasig. Dinapaabot nga maga-landfall sa Domingo sang aga sa Caraga Region. Pila kalabayan sa bagyo, amo ang Caraga Region, Visayas, kag Mimarupa sa Domingo kag Lunes. Inakon, wala sang pagkulokambyo ang huyop sa hangin. Dako ang tsansa nga liwat ini magbaskog kabangin isa ka severe tropical storm antes pa ang paglandfall. Dawla kasiguruhan, no? Nagahina siya, gulpi lang nagabaskog. Si Auring, ulihin na si Platan, 405 kilometro na sidlangan na bagatnan, na sidlangan sa hinatuan Surigao del Sur. Ang konsini, ang kabaskugon sa hangin nga nagalabot sa 85 kilometro tag sa kaoras malapit sa sentro. Kag may pagmulumadlos nga nagadangat 105 kilometro tag sa kaoras. So, ang aton sini mga kauturan sa Sur Norte, kag sumuman sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, hindi kita mangin kampante. Bantay kita, bantay sirado, samtang ginapanilagan ta. Monitor kamo sa radyo adlaw-adlaw nga tanan, kay kadabes nga may ipilak nga balita ang Pag-asa, ginapaalinton ta ina sa aton tagpalamati. Kuidao gida sa aton sini mga mananagat nga pabinturar kamo padulong sa aton kalalawran kay Porteged kadelikado. So, medyo relax lang anay. Patapuson ta anay ining unos nga ni kay kabudlay. So, nangara kablas lawod na nga gusto ka mati. Hindi man naton mabasol ang aton pila ka mga kauturan kay tinghuwa man mo nga bisan paano makakuha sang isda o kon kasag o kon pilaman nga igamiton sa iya sini panimalay perti ka pigado nga daan sang kabuhi subong. So medyo relax lang anay, no? Hindi gid magpabinturar, no? Hindi gid kay kabudlay nga magpabinturar kita nga masyado kalain sang panahon. Manang pugada ya grabe ni. Kung magano siya, sila mo daw may bagyo. 40 na siya kung humanot, kung nara kakron sa kalalawran. Sos ka budlay. Budlay gid. So ang aton pangabay, pulo paiway lang anay, hindi lang anay, magpabinturar nga magpadulong sa kalalawran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Abi, buluman tingid ang balay. Kung daw minos, kag daw mahuyang.
sa pila naton ka mga utod sa labi na gid sa ginabaha dira sa norte, sentral kag sur nga bahin sang probinsya. Lakip na gani ang tanan nga mga kabanwanan kag kasudaran, sigurado ako ready na. Nagbigat panginadlaw ang paandam nga subong palang kinahanglan, preparado na kita. Labi na gid ang mga lugar bala nga masamig at taas ang tubig. Ang ining si Auring ani, purte ka baskog sa ihangin. Amo na delikado. Ang purte nga pagtupa sa ulati, magatuga siya baha. Pero kung tuman ka baskog naman sa hangin, ti may peligro nga ang pila naton ka mga kabalayan basibla kon maglupad upod sa hangin, budlay na, no? So, subong palang preparar na. Hindi kayo magsiling kita nga, wala pa man Bailang anay da? Hindi subong na. Bulubanting na kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Morning da kay Christy Arevalo sa Valladolid, kay Rodelyn Gayem ba sa Agbay kuno, Barangay Agbay, Agboy din ini. Kay Asis Mahinay, si Vanessa Mayo Arisio, kay Lily King, kay Milili Uligo, kay Jobren Muniz Ordinario, din sa monitor sa Spain. No, kamusta da? Ang iban nga mga lugar subong niya, ula bagyo, proto, partes pagatugnaw, kay gaulan sang yelo, no? Ice dito yung gaulan sa ila. Porte, oo. Amo nang siling ko nga daw, porte gid, kadelikado. Red alert status nagapabilin sa Western Visayas. Dako ang posibilidad nga mag-igo ang bagyo sa Western Visayas. Diri sa aton suno kay Roberto, Regional Director sang opisina sang Civil Defense Region 6. Inamanduan niyang tanan nga Local Disaster Risk Reduction Management nga opisina sa Western Visayas. Hoy, hugot nga bantayan ang mga lugar nga masami di nabaha. Ibudlay ga pandam na sa publiko, dapat masunod ang tanan nga ginapatuman safety measures sa kada lokal nga panguluhan. Ilabi na pagpatigayon sang emergency kag force evacuation sa tuon sang kalamidad. Kay may mga utod kita nga do hindi magbiya sila panimalay. Balo ka naman may mga pagkabutang na mo. May mga importante nga bagay nga ra sa sulod sa ila panimalay. Amo nang rason nga do kabudlay magbiya. Kisa ang tubig ara na sa ila sining ay oo, sila salog. Wala gyapon nga panguyapot kay manti may mga importante nga bagay nga luyag nila dipinsahan. Hindi man nila madala basi bugat, basi manggad na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Sa aton mga utod sa Bado Subong, mabulubagyuhon ang panahon, natural, abierto gyapon ang Life Extension Clinic. Kaya ang ila sining mga libre nga medical. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian. Intindi mo? Nga gatilingob ning kalamidad man. May ara linog. May mangurob ang mga bulkan. May COVID-19. May balatian nga ginaigo ang mga kasapatan, baboy kag manok, kag mga kapispisan. Wala na unta tao. Porte ang mga ginaigo nga kalamidad diri sa pungsod Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan. Wala may gatuan na. Liso kasapiak nga ngurob ang bulkan. Liso kasapiak may linog. Liso kasapiak may ara patimaan sang bagyo. Liso kasapiak nagbuto ang COVID-19. Ay, wahapin. Ano nga natabo nga daw porte ang kalamidad subong sa bilog nga kalibutan. Gainasod-asod lang. Sa una, magsulod ang kagaw, isa lang. Subong niya, wala pa malubad ang COVID-19, nagmurob na mga bulkan. Inapaabot pang bulkan nga gangurob basi maglupok, may ara naman nga linog. Pagkatapos ang linog, dugangan naman, may report naman, pinamatay ang mga baboy kay may balatian. Ay daw, halin sa sapat, pakadto sa tao ang pagpang-atake karon sang pamiste. Wahapin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Kay Philip Roylan, good morning lang. Kay Rodelyn Gayem. Kay Celestina Nicolas Gomadlas. Kay Warren Ortez, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ito na tagsagid kaagahon. Ariglado, hindi pa ko magalin. Balikan ko pa kamo, dugay-dugay, sa mga balita, mga isyo, pulo panamyaw naton. Unahon tanay, ang pila naton ka mga obligasyon. Kay Amor Malayang da good morning, kag kay Lisa Edmond, Lisa, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ng isa ka paid program. Please stand by. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita,
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa iyo. Philippine Standard Time, las 4:53 na morning da sa aton mga kauturan sa igad sang baybayon, preparar lang sa mga kasubaan. Labi na gid sa mga lugar nga masami ginabaha. Extra nga paghalong. Kay Martin Aliling, good morning. Kay Evelyn Dugaduga Holguin Katalugo. Kay Mylene Galino sang Qatar, nagaupod siya sa aton karon nga kagahon. Kay Neil Brian Baloes, good morning. Kay Jomare Calibho. Kay Desiterio Acosta Gare sa Quezon City, kamustang Negros ko no? Kay Jocelyn Abuang. Kay Josephine Cardinal Abrigo, good morning. Si Cory Bidaha sa Kuwait, naga-monitor man subong. Kay Erne Odasco Lidas. Kay Narcisa Yosores Escobar, kamusta sa pamilya ko no? Naga-monitor siya sa Cebu. Dira kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, good morning. Kay Judge Snap Diamante, gabugtaw na ni siya. Kay Betty Lau sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos sang LTO, kamusta? Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Toto Raul Alibuga, galadlad ganada, sang Palamahon Musdalom, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni. Dira kay Marvin C., good morning, kay Johnny Dalgo sang Manapla, kay Pare Erning Hurilia, kamusta? Kay Paring Istoy Querido, good morning. Sa mga grupo, kay Si Boys, kay Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Syukon. Dira kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pascua, kay Buni Advincula, dira kay Bibi Tan, good morning, kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning, kay Mark Chua, kag GR, good morning lang. Bulubugtaw na kamo, kagahon matulutog na ang panahon na medikong gapulo pangapin na kamo karon nga kaagahon. Kay Alpe Gonzaga Aktoy, good morning. Nagamonitor siya sa Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Morning ko no, sa pamilya Aktoy, pamilya Gonzaga, pamilya Mugat sa Bacolod, sa Barangay Maaw. Good morning. Sige, bisan paano ang inyo sini panamyaw ginapalabot naton sa mga natungdan. Areho, hasta lang ini Pitsa 28 ang aton pagpaibalo sa aton sini mga mangunguma. Kung gusto nyo nga magdako ang produksyon, areho, may panugyan kita. Gamit kamo sang Unique Complete Fertilizer. Bangod, ginapataas ini ang inyo patubas. Paano gamiton? Gamit kamo sang duha ka bag sang Unique Complete Fertilizer sa first dose kada ektarya. Opdi lang sa isa ka bag sang urea. Di garantisado kag dugay madula ang pagkalagtom sang dahon sang gumay. I-follow up second dose sang duha ka Unique Complete kag isa ka sulpato nga magaresulta sang balaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Tungod ang Unique may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potas para patinggas, sulfur, magnesium, kag calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ang Unique Complete Fertilizer mabakal sa Gold Star Trading, Lacson, Payaw, Kabangkalan, kag sa inyo suki nga agricultural store
Sa dugang nga kasayuran pakigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0936-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
Radyo. Padayon Action Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon nun kag negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Salo, good morning. Kay Jocelyn Kalamaan. Matamyaw yay asawa ho si Gina Toribio Panes, kagyabata nga si ila Jean Panes, sa Hacienda San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota. Alin kay gamay Tolosa Panes ang panamyaw. Kay Raquel Di Maala, salamat gida, nga monitor sa number 1 kuno nga Aksyon Radio. Kay Utay Benedicto sang Victorina Heights, Mansilingan. Kay Toto Castro kuno, dira ga monitor sa Bangga, Bagol. Good morning lang. Areglado Standby ka mo makadali. Balik ako dugay-dugay. Unahon ko lang ining aton paid program. Please standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung ano man ang ginhampas. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan,
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati.
Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 5:14 na mayugid, timing gid nga nagsulod ang bagyo na tinluan na ang creek naton. Amo ini ang manami kon mapisan bala abansi ang imo paminsaron ti kundi plastado ang preparasyon sang syudad sa Bacolod. Kon mag-igo gid man wala naton ginapangamuyo si bagyong Auring, at least preparado kita. Kahapon, suno kay Executive Assistant kag City Disaster Risk Reduction Management ka Opisina Cluster Head, Jo Marie Vargas, nagpatigayon sang meeting ang iya opisina upod sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno para sa nagakaigo nga sistema kag koordinasyon. Suno kay Jo Marie Vargas, liwat nga gintunga sa 3 ka cluster ang syudad para sa pagsabat sa natungdan nga mga rescue operatives kon may magluntad giman nga pagbaha. Magluwas sa pagpanghanda sa search and rescue operation, preparado naman ang mga lugar nga mahimo gamiton bilang evacuation center kon kinahanglanon. Nakigbahin sa ginpatigayon nga meeting ang mga representante gikan sa Bureau of Fire, PNP, DepEd, volunteer groups, kag DSSD, nga mo man ang gintuginan para sa relief operation. Amo na yung gusto. Wala pa magtupa. Teleskopyo pa lang ang bagyo, preparado na ang syudad sa Bacolod. Isa sang matanda nga maglantaw sang tikang sa panahon, amo ini si Jo Marie Vargas. Eksperensyado na, madugay na sa serbisyo. Ang bilib lang ko ni kay Jo Marie kay kapisan bla. Kapisan maglibot, kapisan manultol sa mga problema sa syudad sa Bacolod. Lain giman kung veterano ka bala nga nagapangalagad sa gobyerno. Kay at least may ideya ka na. Wala pa kaabot ang kalamidad, plastado ng tanan. Amo niya ang husto. Amo ini ang husto nga pagserbisyo. Amo ining husto nga mga ibutang naton nga mga action man sang syudad sa Bacolod.
ang tanan bala wala pa kaabot na preparahan na. Hindi kay karan-karan ka na kung ara na. Subong pa lang, plastado na. Timing ini paglimpyo sang creek man. Kay kung mag-abot kin man, kag magbubo pa ng litan ulan si Aureng ngani, at least preparasyon na nga nahawana na. Kag magabuylo ng tubig pagwa, kag posible, kung may pagsaka giman sa tubig, hindi na tuman ni pagbaha sa mga SM bala kag iban pa. Kaya magbuto nga kinalkal nga sosporte nga pagkabasura. Ang nagpilak sa basura, sino gani? Kita, kamo, kita tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kay Hasmen Roldan Rabilio, good morning man. Kay Veronica Santillan Manukan, good morning. May lang pag-monitora. Kay Rosano Miranda from Silay City, good morning man. May lang pag-monitora sa aton programa. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio. Nya si Aureng kapila ni una kay man alphabetical ini ang bagyo. Magsiling ka halin sa ti si Aureng ang una nga nagsulod. Kada tuig ini magnubo sa 20 o sobra pa kabagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Amo lang siling ko nga kinanglan may preparasyon kita. Ang bagyo ya hindi mo ni mapunggan. Kinaugali ini ya. Kada tuig gaabot ini siya. So hindi kita magsiling mahanda lang ta ko na ara na hindi Bilog ka tuig ready ka gid. Kay sige niyang bagyo, luya mo kag hindi may bagyo gid. Kag sobra 20 na kada tuig. Okay man? Ba, si Brenda Abdon Estiro ho? Brenda, good morning. Dira sa Barangay Sumag. Hidlaw man ta kay Brenda, dugay kami wala magkita nice ni. Kamusta? Si Milchurita Ferrer, good morning man. Kay Bia Jonathan. Kay Dodge Dalida, good morning. Ulupod-upod kita. Enjoy lang kita. Bulo balita, tulo tambyaw, tagsa ka kagahon. Mainit man ka mabugnaw ang panahon, ulupod-upod kita. Ari anay ho. Basi may bukol bala nga may make-upan ka sa lawas. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 18-8. Una nga bula resulta, 18 kag 8. Second draw, kadua nga bula, 4-3. Ikadua nga bula resulta, 4 kag 3. Third draw, ikatatlo nga bula, 28-26. Ikatatlo nga bula, 28 kag 26. Rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot, 19 milyones, 105,054. Resulta in any order, 29, 4, 7, 21, 6, 14. Resulta sang 645, 29, 4, 7, 21, 6, kag 14. Sa ilo kita, 658, jackpot, 49 milyones, 500,000. Resulta in any order, 52, 2, 16, 7, 51, 44. Resulta sang 658, 52, 2, 16, 7, 51, kag 44. Aksyon
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalap Aton kapulisan, Police Station 2, nagpasaka na sang kaso batok sa 18 anyos nga ila na dakpan sa buy-bust operation sa barangay 6 Apisara nga naghambal ang tiya nga planted ang shabu nga nakuha sa iya hinablos. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action for good morning report di ka sa Bacolod City Police Office na yung iba na mapasaka sang kaso kahapon nga adlaw paglapas sang Section 5 pagbaligya, Section 11 paghupot sa ginadilian nga droga kag Section 12 illegal possession of drug paraphernalias batok sa 18 anyos nga si AJ Vincent Putribano nga pamuluyo sang Purok Nangka Barangay 6 sining syudad sa Bacolod. Nadakpan Action Fred sa Police Station number 2 sa papangunan ni Police Lieutenant Joben Mugato ang subject sang bypass operation nga si AJ Vincent Putribano nga nakuhaan sang kapin 35,000 pesos kabili sa shabu kag shabu paraphernalias. Suno sa kay Police Lieutenant Joben Mugato madugay ang ila sini surveillance kay Monteribano antes sini madakpan kag nagahatag ba ni sakit sa ulo sang kapulisan bangod ginakabi gining isa man sa masupog nga kabatan nga naga-operate sa area sa police station number 2. Sa interview sang Action Radio sa tiya nga si Andrea Monteribano iya gid panginwala nga wala nagabaligya sang shabu ang iya sinihinablos kundi kawatan kag kung may sabugin man nga nakuha siya sa dinablos iya ginaligar nga ginplante dinhi sang mga kapulisan. Sir, wala ginasaya sir gabaligya siya bu kawatan nung nasaya numero 1 pero wala nasaya gabaligya siya bu damo na diya makasak kaway nasaya gabaligya siya bu kawatan lang nasa kawatan sa pinakakawatan nasa pero way nasa gabaligya ara na da sa kanina sir og gapungko upod yang sawa-sawa ya galing kami hokus-pokus ang mga kanami gindalato nila sa kaduluman ho di maupod kami gimpunggan kami kay dakpon kami kuno karon nila di karon naghambal ko nga dakpon yo ko noy kaso ko way man kahambal ang mga pulis nga mga nami kung ano'y kaso nila sa ako na naisubong dito ya damo siya bo tani may hilak sa nasa kong gabaligya sa sir siya bo hindi ka ni kakaon ako hindi kasaka sa balay namon nga nagahayo-bayo lang napakanoon ko sa kawatan nang ginasaya sir kayo ang hambal sang pulis may nahulat pa sila kuno nga deputy sa makapto nga makadto de isiling ko nga ang pulis nga ang deputy pa ang makadto de kung hindi nyo nala na sa pagdalon kay giling ginahulat nila ang nagplanted sa iya hindi na saya sir kawatan barabo kamuya tanan kayo paluyan ka mo ni Lord sabay patani nga tarungon Manila magplanted hindi iya gabaligya siya bo ang hinablos ko kawatan lang na sa kaayo pero wala na sa gabaligya siya bo hindi na iya amo kadako ang siya bo sa mga hinablos ko kay kung madamo na iya kadako sir damo na kami kwarta mabuhi na ko yan iya hindi na ko yan magkaskas wa manicure kundiin ako na sir ang nagahatag siya pagkaon gahatag ko na siya pagkaon kisaway man na sa gakaon sa balay pero always ginasagakaon bisa nangutod yan yung ako ning gapakaon ginapamatudan ko ginang sir kay nga way na iya kaginahi ang hinablos ko siya bo nakibot nang kuya nga nakita ko yung subong sa live nga damo-damo na saya siya bo kundiin to yung nagkalaladto kay ara ko kagina wala na saya sir siya bo ya sir pamatudan ko malusod man kundi tani ang iban na nga kapulisan nga nakita nila kagina kung anong status ni J tani maging fair sila tani patulugon sila sa konsensya nila nga si EJ kawatan lang galing kasi wala sila i-complainant mang planted na lang sila ay sakit na sa ulo ang bata sa kakawatan pero sa shabuya wala na sa gabligya shabu. Andrea Monteribano tiya ni AJ Vincent Putribano nga ipasakaan sang kaso paglapas sang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ining report Action Fred ginadulong siya sa kaluwan sang Santon Plus Herbal Soap epektibo kag puno sa moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap ginapalumok ang panit ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report kay sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Por tema, no? Hindi na yan, wala gabligya siya. Bukawatan na siya. Forte. Ay, oo, pangabuhi. Morning lalo kay Lino Palik, kag kay Carol Muntuya. Bao si Alex Butisa, wala gigabulag sa to, no? Morning da. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley.
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig nga nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karong tag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sansan ano nga kaintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalanggan padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon Imbong Jo Campo may lang nga pag monitor ba kay Jean Mario morning ko sa nga bata ya Miller kag Yubi kag pinalangga ya nga bana kay Ronnie Gallego ba palanggagid palanggagid na ya kay Yunila Tarusan sa Purok 20 Barangay Alangilan good morning man kay Manjo Arniho good morning may lang nga pag-upod sa aton tagsagid kag kagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabisan at mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Estrabon sa Binalbagan, kay Aida Alunan, kay Marilo
Dilumente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na, diri kita. Minor de edad nga nagaangkas sa motorsiklo patay sa aksidente sa siyudad sang Kabankalan. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred Bao ginbawian sang kabuhi ang isa ka minor de edad matapos nga maaksidente nga nasakyan nga motorsiklo sa may sitio Bunga, Barangay Urong, syudad sang Kabankalan kahapon sang hapon. Ining napatay ginkilala aksyon Fred nga si John David Lindayaw. Samtang pilason mandri ang driver dre nga ginkilala sa kay Romart Torres, minor de edad man aksyon Fred. Inis lang ang duha nagapuyo sa sitio Sulugon, Barangay Carolan sa Muman nga syudad. Sa pag-imbestigar ni Police Staff Sergeant Gico Nermal, Abomination Traffic Investigators ang Kabankalan PNP. Ining duha nagasakay sa motorsiklo kag paglabot na sa lugar nga naaksidentihan, nadulaan sang kontrol ang driver. Rason nga natumba in action Fred kag didto lumampo sa kilid sang karsada kag nagkalaigo inisa sa salsalon nga barrier. Gindala pa inihingagaw sa ospital pero gindeklara nga patay ini si Lindayaw sang attending physician. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden report. Una sa balita, sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Kay Ray Carbagel, good morning. Kag kay Robert Roma. Mga blatter entry pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Katamen, Palma, Subuman, Tamyaw, Pamilya Baira sa Barangay Madalag, Ibi Magaluna, ang nagatamyaw sini si Sunya Baira sang Rosal Takuling. Diri kita ho, Evergreen Herbal Capsule.
sa report sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred reporting live gikan diri sa Bacolod Bradco Port area in relation sa pamangkot bala may biyahe subong aga going Iloilo from Bacolod to Iloilo vice versa. Aksyon Fred, we have the information kung sa roll-on and roll-off vessel sa karon may biyahe, but as to sa fast craft magadepende kung pila ka mga gross tonnage kaginapahanugutan magbiyahe. Pero this time, Action Fred, to confirm, we have Chief Petty Officer First Class Chief Petty Officer si Sir Louis Campanier. Sir, kamusta, may biyahe, sir? Do we have gain wording, by the way? Sa subong sir, may biyahe ta subong tanan nga mga fast craft nato. Kaya fast craft nato ang iyang gross tonnage 250 pababaw. Pati nga ato nga mga roro, sobra sa 250 pababaw kaya may biyahe ta subong ang Bacolod Iloilo. Pero yung may affected na nakaus ang signal number 1 sa kantuan niya sa ato nga mga barko, wala ta biyahe. Ting Bacolod sa Iloilo, wala pa nakaus ang signal number 1 kaya may biyahe pa tayo sa subong. So, kutsing ganon, ang aton roll-on and roll-off vessel, sir, subong nga aga may biyahe ki. May biyahe ta subong sa may biyahe ta. How about sa aton fast craft, sir? I believe ang Ocean Jet or ano ning medyo taas nga gross tonnage? Ang atong Ocean Jet 250 to ang iyang gross tonnage kaya may biyahe ta. Kaya how about ang mga fast craft manubo nga gross tonnage below 250 gross tonnage, hindi siya pwede. Ang tanan nga fast craft, ang aton nga Wisdom, Supercat, so sobra 250 ang ilang gross tonnage kaya may biyahe tayo sa mga fast craft sa subong. Sa karon na lang, panugyan nimo sir sa aton sining nga mga biyahero nga luyag man magpalabak magatabok going Iloilo. Ang sang ako ng panugyan lang sa aton nga mga biyahero na kung hindi malang importanteng ilakadtuan kung sila sa ilang nga balay kay subong may malain ang aton nga panahon, may palabuton nga bagyo, dapat steadies naman sila. Malay po kung importante kitang inyong ang kantuan, dapat maaga pa kamo, maglakat. Kaya base karon sa hapon, yan ito malaan sa alas 11 nga walang pag-asa, base magka-signal number 1 ng Negros, kaya signal number 1 ng Oriental. Negros Oriental, signal number 1. Yes, sir. Yes, sir. Mensahe naman ni mo, sir, sa aton mga magagmay nga mga mangingisda during rough seas daw delikado. Ang aton nga mga mangingisda, pinawagan na namo kahapon pa ang aton nga mga fisher folk nga hindi na sila magbiyahe tungod mabasko kang balod kahapon. Sa subong ta. Yes, sir. Thank you, sir. Action Fred, si Chief Petty Officer Louis Campanier, ang taga-pamuno sa Bradco Port area in relation sa Philippine Coast Guard. So, umani ang pinaka-latest on travel advisory from Philippine Coast Guard with Action Nixon Tahom, ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Kay Elizabeth Balata Gamala, good morning. Kay Noel Dodge Golden Boy. Kay Erwin Gonzales. Kay Nunoy Kagbibing Humilya, Sang Ibi Magaluna, good morning. Kay Marilo Trabilia Katinoy. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ano ang kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Kay Arlen Biligorio kag kay Warlito Nisya. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay aksyon Boy Duran kag aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.